Magellan, Alex Fontes, kag kay Erwin Gonzalez, sa may Barangay Maaw, Masi Tofago, sa kay ihada ko Carol Montoya, good morning dira sa Quezon City. Annalie Junela, good morning dira sa may Boracay. Homa Lumena, kay Athea Kim Iriman, kay Madeline Hordan, sa kay Rick Tan, wala sa kundi. Nagkualan to siya, naglurakwid lang dila. Rosalina Espadero, Rosalyn Parana, from Binian, Laguna. Ginatam niya yung pamilya sa Villamonte, kag Victorias, pamilya Branya, kag Parana. Jack Pinongan, still nag-monitor sa aton. Dira man kay Bia Jonathan, good morning sa imo, John. Kag of course, good morning kuno kay Ma'am Vanessa Mayo, kag thank you gid Ma'am Van sa imo sa support sa aton nga community pantry, no? Kelly Jelly, good morning man, kag Noel Amar. Sakay Migota One Ball, Roberto One Ball Gallo dira sa may Las Vegas, Nevada. Kag kay Madam Alma Alvarez Gallo, good morning man, no? Sakay dahil laki daga kuan-kuan din nga kun nga ano kay Bebs Esmil, kag kay Eva Gradas Baterna, The Divas, Lord Joy, parintigro ni Athea Kim ay no kida may iriman mo sa Nilda Yutis, sakay Ivy Gatso Tagarda Osido, parinti mo ari sa kandun niyo Ivy Gatso Tagarda Osido. Not sure. Pero base action mo. Base kay kando nila lapit man lang sa Karabalan. Di ba lang? Lapit, mas lapit. Ramonito Canoy Gardose. Sige. Yan, wala kita. Hindi gabi ko hindi ka magbalik. Kasi wala ito naka-on kanina. Gaon may nagmuno na gani nga daw ay kuno sa kondisyon. Sinambal. Boy. Ato sa babaw hindi ko na makita. Hindi ko na makita ato sa babaw. Hindi mo makita. Gitaon ko ged. Oo, yung itaon ko gid siya. Gitada sa babaw dampi. Hindi ko naman makita. Baida. The Divas, sige. Happy birthday ko no kay Junjun Lacson, alin kay One Ball Gallo. Junjun Lacson, happy birthday alin sa imo amigo One Ball Gallo. Marilyn de Guzman from Saudi Arabia, kay Chevy Tan. Chevy Tan gani. Amate mo aw. Hamba mo Shirley Tan. Ay, luwas nga naglakwid ka na, nagbungol ka pa. Ay, nanong mo na mo sa mga agaman. Amo gina-action boy sometimes kung malipat ka bala Paligo. Sang imo nga. Ikaw na yung wala ka paligo. Sabi ko, ano yung lipat ka mo paligo? Ikaw na yung wala ka paligo, action boy. Kay balong nga. MWF. MWF ka lang ka paligo. Glendale Subdivision. Sa Glendale. Type niyo ko si Glendale Subdivision. Si Chevy Tan, taga Glendale Subdivision. Marilyn Abarte, kay Maria Rivera Murayama. Yes. Kay Ma'am Eleanor Fukuda, good morning dira sa Tokyo, Japan. Ohayo gozaimasu, ma'am. Sige, go. Kay Joval Trinidad, good morning man. Kay Sir Roberto Gallo, hambay good morning Maninay. May ni Cor mga limutan. Bongga ka tamo Maninay. Okay, sa ilab lang kwan sa ilab lang anniversary next year. Okay. Mapauli na di sila from Las Vegas. So ikaw hindi ka kapag-kuan Maninoy? Ano ka man imo yan nga, kumpare lang na yan. Kumpare lang. Kasi kuwaon niya kaya. Sige standby na kita sa aton mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 10 minutos sa nagaligad sa tag na alas 6. Detalya na sa aton mga balita lokal.
Nagdangat na sa 53 ka mga balay ang na-record sa Barangay Singkang Airport nga gitupok sang kalayo sa sunog nga nagluntad gahapon sang hapon dala sa Purok Neptune, Barangay Singkang Airport, siyudad sang Bacolod. Naglambot sa 55 ka mga pamilya o kung 250 ka mga individual ang apektado sa sunog kagaron nagatiner sa temporary shelter nga ginpahamtang sa barangay sa isa ka covered court malapit sa lugar sa sunog. Suno kay Barangay Singkang Airport, punong barangay Rosini Distrito. Maiging preparar na ang barangay nga mapagkaon sumuman nagpalambot na sa bulig si Bacolod City Mayor Evilio Leonardia, Vice Mayor El Cid Familiaran kag Congressman Greg Gasataya. Ginausisa pa sa karon sang Bureau of Fire Protection o kan BFP ang sunog nga nagluntad sa Purok Neptune, Barangay Singkang Airport, siyudad sang Bacolod. Wala pa man may baloan kung pila ang kabilugan nga halit sang sunog. Una diri sa interview sa Aksyon Radio sa isa ka residente nga ginkilala kay Marilyn Parle, nakabati ini sang 3 kalupok kag sa pagpati nga may nagtiruhay, giningagaw niya kuha ang iya 2 ka kabataan. Sang nagbalikid sini nagakalayo na kag may mga balay na nga nasunog. Ginalantaw nga ang sunog nagumpisa halin sa naglupok nga nakasaksak pa nga plancha. Apang sa panaysayo naman sa tag-iya sang balay nga si Pancho Besano, ginalegar nga naglupok ang ila kontador kag amo ang gintunaan sang sunog. Sabi ko may nagtiruhan, lagan ko duwa kong bilog bata. Tamon balay. Bit ko kay ara na ang klayo pagbalikid ko yan. Isang payag ni Marilyn Parle. Wala pa matumod sa Bureau of Fire Protection Bacolod ang ginalinan sang kalayo sa sunog nga nagluntad sa Purok Neptune, Barangay Singkang Airport kahapon nga adlaw. Sunod kay Bacolod City Fire Marshal Rodel Ligaspi, magabalik sa fire scene ang investigador sang BFP para magpatigaan sang mas maidid nga investigasyon. 2 ka matag-iya sang balay ang pag-imbestigahan sang BFP para may buluan kung sa din nagsugod ang kalayo. Sa pagbulubantan ni Ligaspi, kapin sa 350,000 pesos ang halitin tugas ng sunog. Apang mahimo pa ni magbago depende sa ideklara sa mga biktima sa sunog. Pahayag pa ni Ligaspi, madasig nga nakaresponde ang mga bumbero apang may kabudlayan ang BFP kag mga emergency responders bago na makitid ang dalan padulong sa natabuan sang sunog. Sa iban nga balita lokal, isa patay, isa pilason matapos ginalegar nagbato sa kapulisan ang mag-live-in partner nga subject sa buy-bust operation kahapon sang aga sa Dalan Malaspina, Barangay Villamontes, siyudad sang Bacolod. Ang mag-live-in partner amo Sanday Xavier Louis Rosales alias Boss kag Hilda Trujillo, residente sang Barangay Bata sa amo man nga siyudad. Sunod kay Lieutenant Glenn Suliman, team leader sang Regional Drug Enforcement Unit, ang duha ang ginakabig nga high-value individual kag miyembro sang Divina Gracia Drug Group. Dugang pa ni Suliman na baklan sa ila unit ang duha sa 4 ka bulto sa ginasuspetsohan shabu kabaylo sang 44,500 pesos nga buy-bust money. Nagapati si Suliman nga namutikan ng Day Rosales kag Trujillo nga pulis ang ila ka transaksyon, rason nga una ang maini nagpalupok. Napilasan ang mag-live-in partner kag gindala sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa diin. Gindeklarar nga dead on arrival si Trujillo kag ginpaidalom naman sa operasyon si Rosales. Naka-recover naman sang masobra 2.5 milyones pesos ka balor sa ginasuspetsuhan shabu ang makatapos ang scene of the crime operative sa lugar nga natabuan sang buy-bust operation nga nagresulta sa shootout sa tunga sang otoridad kag mag-live-in partner nga subject sang operasyon. Nakuha man sang nakuha man ang isa ka unit sang pick-up Isuzu Fuego kag isa pa ka unit sang 45 caliber pistol. Sa karon kapalayon ng investigasyon sang Soko kag sang kapulisan angot sa natabo. Yari ang pagbahin sa mga pahayag. Sang otoridad angot sa sining insidente. More or less mga mga more than 2 million worth, more or less. I-clarify ko lang, sir, ini-bypass the operation that leads to armed encounter? Yes sir, yes sir. Oo. Anong plastada, sir? Ang mga kamusta sa mga subject? May initial information kita pero i-plastar ta pa no kung ano i-verify ta gid sa doktor lang nang maka-declare kung ano ang status ang aton nga suspect. Pero may initial information kita ang DOA ang babae din ang lalaki ara sa emergency room.
Patay naman ang e-bike driver matapos gintiro kahapon sang aga sa Dalan Luzuriaga, Barangay 13, siyudad sang Bacolod. Ang biktima ginkilala kay Benvenido Hilianga, 52 anyos, tumandok sang Barangay Singkang kag temporaryo nagapuyo sa Barangay 13, siyudad sang Bacolod. Nakaangkon sang pila sa ulo kag kamot tugas ang pagluthang ang biktima gamit ang 9mm pistol. Sunod kay Police Major Ramil Sarona, hepe sang Police Station 1, ginsunod sang riding in tandem ang biktima halin sa iya boarding house kag pag-abot sa lugar gilayon inigintiro nga nagresulta sang iya kamatayon. Sunod kay Sarona, si Hilianga ang napreso sadto sa Iwahig Penitentiary sa Palawan sa kaso nga homicide kay nakagwa sang 2018. Sunod kay Sarona, wala pa sila sa may nakita nga motibo sa pagpatay sa biktima. Sa karon ginausisa pa sang Police Station 1 ang pagkatao ni Benvenido o kung Benvenido Hilianga nga pwede makaangot sa iya kamatayon. Patay man ang isang lalaki matapos ginlabo sa nagligad nga gabi sa Purok Paho, Barangay Pandanon, Banwa sang Don Salvador Benedicto. Ang biktima kilala kay Jim Pladero, samtang ang suspetsado ginkilala kay Roberto Initiban, 28 anyos, lunsay residente sa mga lugar. Sa inisyal nga pagpangusisan ni Police Captain Eugene Tolentino, nangayaw inom si Pladero sa puluyan sa pamilya Initiban, kagulpi na lamang sinigin sumbag kagin pahog ang suspetsado. Plano kung tani ni Pladero nga labon ang utod sa ni Initiban, ni Initiban nga si Eduardo gamit ang binangon apang madasig nga nakalikaw. Bangod sini, nagkuha sa binangon si Initiban, kagin labo ang biktima sa makapila ka beses nga resulta sa kamatayon. Preso na sa Don Salvador Benedicto Municipal Police Station si Initiban matapos nagsungka sa kapulisan. Patay ang duha ka miyembro sang New People's Army sa engkwentro nagligad nga adlaw sa tunga sang 15th IB kag NPA sa Sitio Pairanan, Barangay Pingot, Banwa sang Ilog. Sunod kay 15th IB Lieutenant Wian Sandag, ginabulubanta na pulo ka mga armado nga grupo ang nagbaylohan na isang lupok. Sumakatapos ang Philippine Army nga nagresulta sa kamatayon sang duha ka NPA. Dugang pa ni Sandag tubtob karon wala pa nakilala ang duha nga napatay sa engkwentro. Nagapati si Sandag nga pareho nga grupo ang ilan nakaengkwentro nagligad nga Abril 17, 2021 sa Barangay Buluwangan, Banwa sang Hinubaan nga ginkamatay man nanday ka Michael kag ka Renren. Presidente Duterte wala pa sang panindugan angot sa ginaduso nga himuon mandatory ang COVID-19 vaccination. Pilipinas wala pa sang may ma-detect nga Indian coronavirus variant. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1.
Sige, sa kay Nieda Kochua, good morning man. Marilyn Abarte. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning sa imo, Ma'am. Dira sa may Ma'am Van sa may Minnesota, no? Si Neil Brian Valawis, Baluwis, Action Boy. Nalaktawan ko. Yes. Masara ka na sa dalom imo ya. Sa akon, una di siya yan. Rodora Villanueva, DC2 RPHs Alihis. Eric Villanueva, Walter Lamique, salamat no. Neil Brian, Ana, Hindi, kaduwa siya nagtamyaw. May galing ka. before, after kay Sir Rupert, nagtamyaw siya. Sige. So, nagtamyaw pag Tamyaw siliwat. pag siya liwat. Nag-comment pag siya liwat. Lorraine Magbanwa, kag kay Carlos Asota. Dante Paredes, sang Las Vegas. O, taga Las Vegas, mga si Dante, oh. May bago naman nga i-meet si si Roberto Galio, Action Boy. Sige, go, Action Doors. Napita, las lagi syempre, no? Kasi tupad balay, gano? Tiyak balay, gano? Base. Or base kin-recruit yan eh. Lolita Mabakyaw, good morning. Dra sa may punta Taytay. Kay Ma'am Maria Luisa Melos, good morning, man. Good morning. Teresita Oreta Kahuraw, good morning. Kay Ma'am Van, thank you sa 50 stars. Kay Miss Kelly Jelly, thank you. Thank you. Good morning, Action Boy and ABS Action Eden. Kag kay Mr. Beboy Villasor, ang CMO Sexual, also sa family niya sa barangay DSB, Pandanon DSB. Action Boy, thank you gali kay Ma'am Van sa iyagin donate, ha? Yes. So, Yeah. kita ko to, pag-isaka ko din. Oo. Daw ka damo to. Daw, Para sa aton nga community pantry. Yes. Thank you, Ma'am Van. And tanan nga EFC members. Yes, sila ni amigo naton One Ball Blast, sila ni Ma'am Oo, may Alma. araman si Sir Rupert, no? Para kabataan, RG Boys. RG Boys. Kay Miss Kelly Jelly, thank you sa 50 stars. Good morning man kay Ephraim Arus. Sir Ephraim, good morning. Ginatamyaw man ni Miss Kelly Jelly sila ni Ma'am Van, Sir Noel, Alex Montesa, Bia Jonathan, Maninoy, Michael June P. Season, kag nadula ko, kay manapindutan naman ko. Sige, Action Boy, ikaw lang danay. Kaya napindutan ko naman ang name, nag-refresh naman. Oh. Ay, amo na Mas siya? mayo puro hindi na lang mag-tag sila, no? Mention lang ang ngalan. Kaya Ano once naman mapindutan naman? ko. Kaya babi, good morning kay Action Boy Duran, gintag kagid balahaw. Te pag te sa ako may nakabutang dia Seymour bala. Te imbes mapindutan ko ang Seymour, kakapindutan ang ngalan siya yan. So mo naga-refresh siya, gabalik siya. Sige. Lourdes Blaser, good morning man. Maria Teresa Hovelenia, sa kay Quirino Concepcion Jr. Teres Simpronyong, Joval Trinidad still listening. Romy Pasustento, NJ. Kasi sa New Jersey na siya. Oh. Emmy Esmeralda Dolido, kag kay Alfred Alcantara, dira sa Alberta, Canada. Good morning, dira sa imo. Felix Magtulis Villatura, sa kay Jerry Enriquez. Lisa Joy Ilon Amoroso, belated happy birthday kuno kay Angelic Joy, kag Rod June Castillo. Good morning kay belated happy birthday sa inyo halin sa kay Lisa Joy Ilon Amoroso. Elmer Peloriana, good morning man. June Sibalios, sa kay Rochelle Evangelista, good morning dira sa imo sa Dalom sang Akasya. Sa may Dalom Akasya, tugtulan ko na to. No? Meet mo naman Action Boy si June Ceballos, no? Yes, oo. good morning. Sige na pa. Bagulan ka clear di sa akon. Sige. Aha. Good morning man kay Sir Milili Oligo, nagapamati gid siya, and kay Romy Pasustento Injay, ginatamya ko da ang iya asawa ko no kag kabataan sa barangay Kariban Mursha from Japan. Thanks sa mga staff sa Action Radio. Good morning. Okay, you're welcome. Sa Japan ni subong si Romy Pasustento, Pasustento. Oo. Si June Ceballos, nag-greet siya liwat. Good morning man sa imo. Sige Kay Kagawad Milagros Alit, good morning man. And mga ka-aksyon still accepting yapon sa mga luyag mag-donate para sa community pantry sa Action Radio Bacolod. Okay? Yes. So sa this Saturday, mayroon naman kami isang mobile community pantry pero hindi lang naman pag-mention ang place. Okay? Matuhaw lang kami kundi man kami nga
Bahin sang Bacolod. kalibutan. Kalibutan, good job. Sigol pita magtuhaw sa Minnesota. Sa Bacolod. Sakay. Open gid Action Boy. Kung ano gusto nila yatag Action Boy. Teresa Luxin, good morning. Standby na kita sa mga balita national. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:27. Sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga wala pa makapagwa sang iya panindugan si Presidente Rodrigo Duterte angot sa ginaduso sa isa ka mamalidha nga imuon mandatory ang COVID-19 vaccination. Saya nga House Bill number 9252, ginaduso ni Dasmariñas Representative Elpidio Barzaga Jr. nga himuon mandatory ang pagbakuna sa mga individual batok sa COVID-19 magluwas sa may mga medical conditions nga igadeterminar sa Department of Health ukon sang lisensyado nga medical doctor. Sunod kay Roque, wala pa makapagawa sa iya posisyon ang presidente matapos nga nakitaan man ang pagsaka sa kumpiyansa sa tao sa bakuna apan sa karon nga wala pa sang supply sang bakuna. Ginklaro sa Department of Health o DOH nga wala pa nakadetect ang ahensya anggot sa presensya sang ginatawag nga Indian coronavirus variant sa Pilipinas. Suro kay Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, sa gin-review ang tanan record wala sa man na-detect sa mga sa isang variant sa 5,000 ka specimen sa ginpaidalom sa sequencing sa Philippine Genome Center. Una diri naglapta sa karon ang report angot sa Indian coronavirus variant. Kasunod nga ang Pilipinas naka-record sa pagtaas sa kaso sa infection. Ang nasambit nga variant na detect na sa ibang nga pungsod pareho sa United States, Australia, Israel, Switzerland kag Singapore. Ginapabura naman ni Health Secretary Francisco Duque III ang pagpalawig sang Modified Enhanced Community Quarantine para sa dugang isa ka semana agud mapanubo ang kadamuon sa kaso sang COVID-19 sa NCR Plus bubble. Nagapati si Duque nga dako mabulig kung ipabilin ang MECQ sang dugang isa kung duha ka semana bago dula pa naga-improve ang mga health system capacity. Dugang pa ni Duque may pila ka syudad sa Metro Manila nga yara pa sa critical ang risk classification sang ilang intensive care unit. Posible sa Abril 28 pa mag-aabot sa pungsod ang 15,000 ka doses sang Sputnik 5 vaccine. Suro kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. inibangod sa pila ka logistic issues kag export requirements sa bahin sang Russia. Kahapon nga adlaw puntani ginapaabot nga mag-aabot ang nasambit nga bakuna samtang ginpahayag naman sa Department of Health nga gamiton ang Sputnik 5 vaccines sa Metro Manila bangod sa storage requirements sini. Naibaluan nga may duha ka size ang Sputnik 5 vaccine. Ini amo ang likido kon liquid kag pulbo kon powder. Ang liquid dose ang ginakinahanglan na ibutang sa ultra cold temperatures samtang ang powder naman ang i-mix sa tubig antes ibakuna nga dapat ibutang naman sa normal fridge nga 2 to 8 degrees Celsius. Ginanunsyo naman ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nagpasa na sa application para sa Emergency Use Authorization sa ilang COVID-19 vaccine ang Moderna Incorporated. Suno kay Galvez, ginhimo ang application sang kahapon nga adlaw Lunes paagi sa Zuilig Pharma Corporation. Una ginpahayag sang Food and Drug Administration nga ila ginahulat ang Moderna nga magpasa sang EUA para sa ila COVID-19 vaccine.
Sunod kay DFA Director General Dr. Eric Domingo, bangod nga nakasecure na ang Moderna vaccine sa EUA sa Estados Unidos kag European Union. Mangin mahapos na ang assessment sa bakuna base man sa natipon nga mga datos. Kag sa katapusan nga balita national, liwat nagapilar si Senator Bongo sa gobyerno nga magplastar na sa mga pagsulundan kag pamaagi sa National Vaccine Roadmap samtang nagahilapit pa ang vaccine rollout sa mga yara sa A4 priority category. Ginpayag sa senador nga madamo pa ang paabot nga bakuna sa pungsod kag dapat na manginhanda ang gobyerno labi na sa pagdatalana sa mga pagsulundan kag proseso kung paano mabakunahan ang mas madamo nga mga Filipino. Sino kay go ang sakaron nga pagpangbakuna sa A1 to A3 priority groups. Ang unang atikang palamang kag ang proseso ang posible mangin komplikado kung maglabot na ini sa iban pa nga sektor sang sosyedad. Suportado ni go ang apelar sang seafarers kag OFWs nga ikonsiderar ang requirements nga ginakinahanglan agud sila ang makabalik na sa pagtrabaho sa ibang nga pungsod. Kaangay isang bakuna ginabaton sa pungsod nga ila destinasyon kag dokumento nga pamatuod nga sila ang nabakunahan na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:31. Kag sa aton mga ka-aksyon, boost your digestion. Aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod kay Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Kabat. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting